Sa number 3, tatlo ka mga dolphins ang nasapwan patay, tatlo man ang pilason sa Patay City sa Negros Oriental. Sa may mangrove area sa sitio Pabutan, Barangay Canlargo sa Patay City, Negros Oriental, nasapwan ang patay ng mga dolphin Domingo sang hapon. Ang duha ka mga lawas ang na-recover na, samtang ang isa wala pa. May tatlo pagid ka mga pilason man nga dolphins na may mga pila sa ilang mga lawas nga nakitaan. Sa report sa Patay City Police Station, nakibot na lamang ang mga residente sa ilang nakitaan nga patay nga mga dolphins sa kahapon. May ara pagid sa mga nakitaan nga mga buhi nga mga dolphins nga yara lang malapit sa lugar kundi nasapwan ang mga patay. Suno sa otoridad, ini mga pantropical spotted dolphins nga masami makitaan sa Tanyon Strait kung sa diin nagaatubang ang Patay City. Ang Tanyon Strait amo ang pinakamalapad nga protected seascape sa Pilipinas kag makitaan sa Visayas region. Duwa sa napatay nga dolphins mga babae kag ginapulubanta nga nagabugat sang 75 kilos. Kiliyon niya ginpalubong ang patay mga dolphins kag ginbulong naman ang mga pilason. Ginusisa pa sang PNP kung ano ang kabangdanan sa pagkapatay sang tatlo. Kag kun bala may mga persona nga naghimo sini sa ila. Kun pamatud-an ini, ang may mga kaymuan sang krimen mahimo mabilanggo kag mamultahan.